Mga kapuso, tuig-tuig na nga ginasahulog ang piyesta minatay ukon tigkaralag apang ano gid bala ang orihinal nga ginhalinan sang tinaga. Hibaloon ta sa atong pagtutok. Sa sini nga mga tinion, masami mabatian ang tinaga nga tigkaralag ukon piyesta minatay apang ano gid bala ang butsilingon sa sini nga mga tinaga. Ang sa amon na pamilya usually pistahin na matay. At kung bawat trigaralag, doon naisip ko lang ang sa pesta bala sa pabiya na makosyum-kosyum. Do wala ko wala sir ideya kung ano ginang meaning sa tika kay sa nabalaan ko na iya amo ng mga pista sa mga kalag nga nagkalamatay. At pista sa mga patay, pizza dos. Ang ginatawag nila nga unong pista sa mga patay, pista na sa mga santos. Apang mga kapuso, sa din gid bala naghalin ang tinaga nga piyesta minatay. Suno sa isa ka manunulat sang pulong Hiligaynon, halin ini sa lingwahe nga Espanyol. Ang fiesta, halin sa akin silang fiesta. O sa English, feast. Tikon sa aton nga tumando ka pulong, mayara man nga do pandot, mga do, old nga kidaray abla, pag sa ulog, sa mga patay, paagi sa pagamuyo, paghalad bulak. Apang, antes gingamit ang piyesta minatay suno kay pamunag, una anay gingamit ang tinaga nga tigkaralag. Ang tinaga nga tig, kung ina, ng unapik sa pulong Hiligaynon, kung sa English, prefix, no? Tig. Ang kahulugan sa tig ko parte sa panahon, time, season. Ang tinaga karalag, igikan sa word nga kalag. Habal kita minatay, siyempre ang ginadumdum taman ang kalag nila. Para sa pamilya Huhilya sa Barangay Tagbakharo, ang tuig-tuig nga pagbisita sa nagtaliwan nga utod sang ila lola sa patio ang matuod-tuod nga pagdumdum sa iya sa tion sang piyesta minatay. Ginabalikan ko siya tungod nga dako man ang kabalaslan manamon sa iya. Kay tungod nga kung hindi man sa iya, siguro si nanay doon nagtalang-talang man sang una Upod kay Hans Desierto, Kim Salinas, One Western Visayas.